Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikanitag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Mega, may nabalaan ka nga manami nga palamahawan diri sa Pasi? Nagutom na gid ako sa biyahe bala ah. Ay, sakto ka gid sang gintawgan. Dira ka kadto sa OG Coffee and Chef Secrets Cafe sa Pasi. Nahamtang ang ilang nga cafe sa barangay sa Blogon, Pasi, sa luyo lang sang talipapa. Bao Mega, sigurado gid nga magustuhan mo ang native kape sang OG, kag mga pagkaon, snacks, kag desserts sang Chef Secrets. Magluwas sa madamo sila nga positibo nga reviews online, ako mismo makahambal, the best dira ang ilang nga produkto. Manamit na, barato pa! Ay, tuod ka Mega? Te, sakto gid kay naga-crave ako subong sa blueberry cheesecake. Ay, blueberry cheesecake gali. Ay, bet ko man ang ilang nga caramel machito. Ang nano, bestseller dira ang caramel macchiato. OG Coffee and Chef Secrets Cafe. OG Coffee, home of native cafe. And Chef Secrets, your go-to cafe in Pasig. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:35 sa aga. CNN News Live. CNN News Live.
Maayong aga Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kalagad kag ka-best friend kay katutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong adlaw sang Lunes, and thank God it's Monday again. It's 19 na kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor. Technical Director Alagad Mingming Wego. Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa aton mga technical staff Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Alagad Ana Marie Ledesma. Mangin kaupo nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Rio de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapangayo kita sang katawran ka nagapabot sa aton nga pagpanamyaw sa aton makalagad kag ka-best friend sa Kutob Malabutan sa aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Lunes kag mayong adlaw gid sa aton makalagad din ang gatunog na. So katawag na. No ni saya balaw. Sa mga kalagad, labi na sa stantay uno ka mga parokya kag mission stations, the Research Diocese of Capiz, mayong adlaw sa inyo tanan-tanan. Sa mga kalagad naton dira nga yara sa may Tudor Arsenal Trade Center. Sa mga avid listeners naton, da mayong adlaw sa inyo. Sa mga kalagad man naton sa mga talipapa, no? Sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. At the same time, sa makalagad kag best friend naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa makalagad kag best friend naton nga yara sila tagsa ka mga puloy-an, opisina kon eskwelahan. Samtang nagatutok diri sa aton nga palatuntunan, di kamusta kamuda mga kalagad? Lunes na naman nga adlaw. Baka-baka naman ta, no? Kuno-kuno naman ta. No, kagabay pa mangin mabinungahon, mangin madinalagon naton nga adlaw. Matapos sa mga talapuson ta, labi na sa mga estudyante da, no? Atig exam time, titon Mayo. Ay lapit na lang, Pebrero, Marso. Marso katapusan sa mga eskwelahan nga amat-amat nagsunod sa tawag sini anay nga school calendar magtapos ang ilang klase Marso, iban ti Abril para pag-abot Hunyo balik na sa normal ang schedule kon kalendaryo sang klase. Sa mga kalagad naton nga nagapanyagada, subong happy lunchtime sa inyo. Sa mga wala pa kapanyagada, ti amat-amat din. Sa mga nagaluto, nami ayaw nyo lang luto para nami man ang mood sa mga makatilaw sina. Pag sa mga kalagad naton nga nagabiyahe, subong halong gid. Sabi na sa mga drivers, mga konduktor, kag sa mga pasahero man, mag-aman sang pagpangamuyo agad mangin safe and sound naton nga pagpanglakaton subong adlaw sang Lunes. Ano man mga ginaobra nyo mga kalagad kag ka-best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo mahibaloan subong adlaw sang Lunes. Kagkaron sa aton nga mga pangulong dinalaan Headlines. sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Colegio de la Purísima Concepción o kon CPC Coral, liwat nga gingkilala sa international nga entablado. Samtang preparasyon para sa Kapistahan 2026 nagsugod na. Sa balita regional, linibo ka mga tupad workers nagtingob para sa citywide cleanup drive sa Iloilo. Samtang sa mga balita national, Bonoan nakabalik na sa pungsod sandig sa Bureau of Immigration. Samtang utok sa flood scam, dapat nga ibuyagyag suno kay Secretary Dizon.
Dugang nga balita national parangkisa ni Leviste nagapamuro sa isa ka ghost project. Kag second ethics complaint batok kay Barzaga ginaduso na naman sa Kamara. Sa balita sa simbahan, mga misyonaryo nga pari sa Albay nagapangabay sa opisyal nga kay uhon ang hindi luwas nga mga dalanon kag kakulangan sang tubig. Samtang sa aton nga ay abia balita Pokemon cards sa tindahan ginpunterya sa mga armado nga kawatan sa US. Kag sa atong showbiz balita OPM Singing Champions magabida sa Valentine's concert sa Marriott. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:41 diri sa aton nga pagpangalagad. Bagong kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, hibalon anay naton lakad sang panahon sanig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sanig makalagad sa pinakaling report sang Pag-asa para sa Tropical Cyclone Bulletin number 23, may kang tanan mga kalagad sa Tropical Depression Ada. Mentenado sa gihapon sining kabaskugon samtang ginasubay ang namina nakatungdan alin sa Luzon landmass. Samtang sentro sang Tropical Depression Ada sanig sa available data, yara sa 445 km na sidlangan sang kasiguran Aurora. Dala sining hangin nga naglabos sa 55 km kada oras malapit sa sentro kamay pagmadlos nga naglabos sa 70 km kada oras kag central pressure nga 1000 hectopascal. Paghulag sinin aminhan na sidlangan sa sulod sang 10 km kada oras kag ma-experience na mabaskog nga hangin paibabaw nga naglabot sa 340 km nagikan sa sentro. Sa karon wala sang bisan ano nga wind signal gipasaka sa anuman nga bahin sang Pilipinas. Apang sa gihapon mahimo mag-experience sa magalumon nga kalangitan na may pag ulan-ulan kag baskog nga hangin. Subong adlaw ang Batanes, Babuyan Islands, Northern kag Eastern Mainland Cagayan, Eastern Isabela, Ilocos Norte, Abra, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes. Samtang sa ato naman nga daily weather forecast, ang Bicol Region, Aurora, Quezon kag Northern Samar mahimo pag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat dala sang trough sang Tropical Depression Ada. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sang Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley, subong man sa Ilocos Region mahimo pag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan dala sang northeast monsoon wala sang significant impact. Ang Metro Manila iban nga bahin sang Pilipinas mahimo naman pag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat dala sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa aton nga forecast wind kag coastal water condition, northern kag eastern section sang Luzon mahimo mag-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mabaskog nga uyop sang hangin nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naminhan nakatungdan. Ang kalagatan mga kasarangan tubtub sa mabaskog ang balod nagalabos sa 2.1 to 4 meters. Ang eastern section sang Visayas mahimo naman mag-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mabaskog nga uyop sang hangin nagikan sa naminhan nakatungdan padulong sa nakatungdan. Ang kalagatan mga kasarangan tubtub sa mabaskog ang balod nagalabos sa 1.5 to 2.8 meters. Iban nga bahin sang Pilipinas mahimo naman maka-eksperyensya sa makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naminhan nakatungdan. Ang kadagatan mga makanay tubtub kasarangan ang balod nagalabos sa 0.6 to 2.5 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 21.5 degrees Celsius alas 7 ang takna kaina sang aga. Maximum temperature 30.8 degrees Celsius alas 2 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa ring adlaw alas 6:25 kaina sang aga magatunod ini alas 5:48 karon sa hapon. Samtang sa aton naman nga regional weather forecast partikularmente sa Visayas nagdiri sa aton sa bugos nga probinsya sang Capiz. Subong adlaw mahimo kita maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap ng pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilan. Ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan
nagikan sa nakatungdan padulong sa nagikan sa nakatungdan padulong sa namihan nakatungdan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Minimum temperature naton sa Capiz 26 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Samtang buwas kadlaw sang Martes, may mo kita mag-esperansya sa makanay tubtub ka sarangan ngoyop sang hangin nagikan sa namihan nakatungdan padulong sa naminhan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Minimum temperature naton buwas kadlaw kinabulibanta nga yara sa gihapon sa 26 degrees Celsius. Ang maximum temperature naman yara sa 31 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time alas 11:46 diri sa aton nga pagapangalagad sa aton nga pagbalikbanwa ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita. Diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Cal's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Cal's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyos ang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kun kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Cal's Poultry Philippines. Cal's Poultry Supply, preska kag sigurado. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo'y ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time alas 11:50 sa aga. CMN News Live.
Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Sige hapon ka po ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad sa bungadlaw sang Lunes. Sa aton labing unang nga balita sa balita lokal, Colegio de la Purísima Concepción o CPC Coral, iwat kaging kilala sa international nga entablado. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Liwat nga nakaangkon sang internasyonal nga pagkilala ang Colegio de la Purísima Concepción o kung CPC Coral pagkatapos nga nakakuha sang Golden Diploma Level 5 sa Sing 4 Kobe nga nagpaindis-indis sa idalom sang Category F Folklore sa Kobe, Japan sining karon lang. Ang koral naghatag sang isa ka mapagsik nga interpretasyon sang musika sang Pilipinas nga nagapakita sang isa ka pino nga vocal blend, technical nga katugma kag nagakaigo nga ekspresyon. Ang ila pasundayag naghatag sang pasidungog sa mga gamot sang kultura sang pungsod samtang nagapakita sang mataas nga level sang pagka-ekselente sa musika sa atubang sang isa ka internasyonal nga tubalanaw. Sa puntos nga 24.58 puntos, ang talalupang doon nga presentasyon sang grupo ang nangindalan sa pag-angkon sang Golden Diploma Level 5, isa sa pinakamataas nga mga distinksyon sang kompetisyon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamuging nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporteri sa aton nga pangalagan tining kadalagan sang Colegio de la Purísima Concepción o CPC Coral. Nagatag sang bugal hindi lamang sa bugos nga komunidad sang Purisimian kundi sa probinsya sang Capiz sa pungsod Pilipinas. Samtang ang nasamit nga koral padayon nga nagasakdag kag nagapakita sang pagka-ekselente sa mga Purisimian sa pangkalibutanon nga entablado. Sa matandaan, una na nga nakaangkon sang Golden Diploma Level 4 ang nasambit nga grupo sa giniwat nga World Choir Games na giniwat sa Auckland, New Zealand sa tong 2024. Ti dugang ini sa mga kadalagaan nga nangkon sang CPC Coral nga mambalta ti dalayawon katama kag ang gid ipabugal hindi lamang diri sa aton sa Capiz or sa Pilipinas kundi sa bug-os man nga kalibutan. Kag salamat sa padayon nga pagpanikasog agud madala sa international nga tablado ang talento kinaiya kag kultura sang mga Pilipino on sa bug-os nga Pilipinas. Pinagi sining programa kung hilikuton ti ginapaambit man naton ang manggaranon nga palanublion kag kultura hindi lamang sang aton probinsya kundi sang Pilipinas sa iban nga pungsod. So congratulations sa liwat Colegio de la Purísima Concepción o CPC Coral. Kag of course sa pamunuan sang Colegio de la Purísima Concepción sa pagpanguna ni Reverend Father Freddy Villanes ang rektor. Subong man ni Father Michael Vasquez ang Vice Rector kag pamunuan kasang Student Affairs kay Reverend Father Raul Ticar Jr. kay Father Redan Apinas na nagupod man sa atong mga kalagad na nagpadulong nagpasakop sa sininga paindis-indis dito sa Kobe, Japan. And of course, sa ila conductor, kay Sir Jefferson de la Cruz, congratulations, gid. Kag ini nga kompetisyon mga kalagat, tigin pasakupan sa madamo nga mga choral singing groups sa bug-os nga Pilipinas. Kag may mga nanuhay-tuhay nga kategorya ini, may category A, adult choirs. Sa din nangin tagdaog dari, ang SKH Lamwu Memorial Secondary School Alumni Choir kag nagikan ini sa pungsod China partikularmente sa Hong Kong. Samtang sa category F sining folklore ang nakakuha dari mga kalagad sang kampyonato ang UKM, PSM, UNM, Pinisi Choir, Ahmad
Ali Saifuddin sang Indonesia. Kag subong man sa category G1 Children's Choir yung nakakuha dali sang kampyonato ang Naga Central School 1 Children's Choir. Tiri man sa Pilipinas, no? Ang kadalagaan nga niti dako nga bugal sa aton diri sa Pilipinas. Kag masilingta dako nga ang talento, no? Dako katama ang talento nga ang gid pabugal sa bugos nga kalibutan. And aside sina, no, may youth choirs man nga nakuha sang representante nagikan sa Czech Republic. Ang religious music nakuha sang Pilipinas, the Jericho Project. Ang category SE, Senior Choirs, nakuha sang Republic of Korea. Kag ang category V, Vocal Ensemble, nakuha sang China, partikularmente ang Hong Kong. Kag of course, no, sa pangkabusan di ang nangin nakakuha sang Kobe Choir Prize 2026 among SKH Lamwu Memorial Secondary School Alumni Choir sang pungsod China kag Hong Kong. So dako gid, no, nga puntos kag dako man nga kadungganan ang ginhatag sang CPC Coral kag siningaton nga mga representante nagikan sa iban man nga pungsod. Congratulations kakabay pa, no? Padayon naton nga suportahan ang pagpalambo sang talento kag kinaiya sang aton nga mga kauturan nga kapisnon, talentado nga mga kapisnon. Partikularmente ang aton nga mga koral, no? Miyembro sang koral kay managligad na ang Kapsu main choral, no, nakasakop man sa sining paindis-indis sa iban nga pungsod, partikular sa dito sa South Korea. Ang Flammer Christian University kon FC Choral, no, nagpasakop man sa isa ka choir singing competition sa iban nga pungsod. So kung padayon ang aton nga suporta sa ilang mga kalagad, dako ini nga oportunidad, no, sa sining mga choir nga makilala hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa iban man nga pungsod. So, congratulations gid sa liwat. Alas 11:58 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga balita lokal. Kapistahan o pagpreparasyon para sa Kapistahan 2026 nagsugod na. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa line number 3 sa Alagad Liza Generale. SBSK Report. Bilang preparasyon sa Kapistahan 2026 nga natalana sa Abril 13, tubtub 19, ang Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o kung PTCAO nagpatawag sang pagsinapol upod sa mga municipal kag city tourism officers sang Capiz sadtong Enero 13 sa Hall of Governors, Capiz Provincial Capital. Ang sinapol gin pangunahan ni PTCAO Head Alfonsus Tesoro kag na sentro sa pagpinalisar sa mga plano kag pagsulundan para sa mga mayor nga aktibidades sang festival nga nagakinahanglan sang partisipasyon sa mga local government units. Lakip sa mga yabing nga mga hitabo nga gintalakay amo ang maragtas sang Kapisnon, historical parade and cultural performances, Saot Capiz, Kapisnon Folk Dance Competition, hangaway kag linay sang Capiz, tagbuhanay sang maragtas, punsyon sa kabanuhanan kag iban pa nga may kaangtanan nga mga hilikoton. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamong nga salamat Alagad Liza Generale sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad. Pila na lamang ka bulan, may duwa pa halos pila pa kaadlaw mga kalagad, pero paspasanay na ni nagligad to sang 6 days ago, 90 days mga kalagad, mga 80 plus days na lang bago ang kapistahan sa Abril 13 tubtob 19, 2026. Kagkadamo sa mga nakalinyada naman nga mga aktibidades, no? Sa nasambit nga inon-anon, diri man talakay, may kang tanan sa pila kapagid ka mga aktibidades bag-o pa man ang kapistahan. Ang mga cultural events
nga natalanan tas ang nasambit nga festival. Partikular na diri ang Pasinaya Cultural Center of the Philippines sa CCP Open House Festival nga pagiwaton sa Capiz sa Pebrero 7 to 8 nga pagapangunahan sa Cultural Center of the Philippines. Sumuman ang Filipino Food Month celebration sa Abril. Sang 2025, ginkilalang kapistahan bilang Best Cultural Festival Provincial Category sa Association of Tourism Officers of the Philippines kon 8 Pearl Awards. Ang kapistahan sa sining nga tuig magamarkaman sa quasi-centennial. Budlay man ba sound? Quasi-centennial o kon ika-125 ang anibersaryo sang pagtukod sang gobyerno sibil sang Capiz labi nang magapakita sa manggaranon nga palanublion kag maragtas sang probinsya. So isa sa mga dalagkuan nga event diri, of course, ginakanakagan sa kadamuan ang maragtas sang Capiznon Cultural Parade and Performances sa din sang nagligad lang nga semana. Personal nga gin sa Kiara sa mga katapos ang PTCAW kaga sang gobyerno probinsyal ang mangin venue sini. Kay kapila ini katuig, kalima mga kalagad katuig, nga ginahiwat diri sa may Pueblo de Panay. Partikularmente sa sining bukas nga diri open ground mga kalagad sa diinti diri patigayon ining isa ka grandioso dako nga ilikuton nga ginakalangkagan sa mga bisita kag mga turista tag sa kabulan sang Abril. So ika-125 nga founding anniversary sang civil government sang Capiz, Abril 13 to 19, 2026 sa maluyag dira nga magtambong sa sining mga programa kon hilikuton isubong palangadaan. Kung may mga pamilya kamo ara sa abroad or may mga turista kamo kilala nga yara sa abroad, pwede na sa mapakuha sang ticket, basta Abril 13 to 19 na. Kag sang nagligad lang nga Disyembre, sang personal man ini gimbuksan ni Governor Ferdinand Castro ang nasambit karon nga kaywatan sang Disyembre 19, 2025 ang kick-off sang Kapistahan 2026 dara sa tubang sang bag-ong Capiz Provincial Capital sa Pueblo de Panay. Kag pila diri sa mga nagpasakop ang aton nga mga performers, mga homegrown local artists. Takip na of course ang CPC Coral, ang Capiz State University Main Coral, CPC Sarayawan Dance Company, FCUC Lac Dance Company, Dagway Sigmahanon Incorporated, Commissioner Luis R. Asis National High School, Cuerdas de Panay, Rondalia. Sugman si Sir Arnel Remillas, kay si Ma'am Mabel Villana, Tessa Rain Palek, Adrian Kirby Paha, kag Sean Irvin Patino Himala. Amo ni sila man nagpasakop, nag-share sa ilang talento sa giniwat nga kick-off ceremony sang kapistahan sa itong nagligad nga bulan sang Disyembre. So balantayan mga aktibidades, kag kita mga kalagad. Alas 12:04 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita regional. Linibo ka mga tupad workers nagtingo para sa citywide clean-up drive sa Iloilo. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Naglapot sa 7,346 ka benepisyaryo sang tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged workers o kuntupad ang gintipo na para sa citywide clean-up drive sa syudad sang Iloilo suno sa Department of Labor and Employment Condole sa Western Visayas. Ang nasambit nga drive nga ginalakipan sang pagtanom sang kahoy, tingob nga pagpananom, kag iban pa nga may kaangtanan nga aktibidad ang ginapatuman sa idalom sang Convergence Initiative sang Dole, Department of Agriculture kan DA, kag sang opisina ni Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda. Nagadangat naman sang 43,702,925 pesos sang tupad package ang ginalokar para sa 550 pesos nga inadlaw nga sweldo sa mga mamumugon sa napulo ka adlaw nga community service, personal protective equipment kag group personal accident insurance.
alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Regional. Madamo gid salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad. Ini mga workers or mamumugon mga kalagad nagpasakop sa pagpanglimpyo o pagpaninlo sa mga garon sang dalanon. Nakip madari ang declogging sa mga kanal, pagtinlo sa mga baybayon, kag pagpreparar sa sulod sang komunal nga hardin no, sa ilang mga komunidad. Ang DA tinaghatag man diri sa mga seedlings, partikular iyaka utanon, no, mga abono para sa ilang hardin. Nagbagluwas sa 5,500 pesos ng sweldo ang mga benepisyaryo nga nagpasakop sa communal gardening. Maka-enjoy man sa ilang homegrown products no, nga makabulig sa ilang pang-adlaw-adlaw kinanglanon sa pagkaon kag mabuhin na ng ilang mga gastos. Sa mensahe kipabutyag ni Dolly Western Visayas Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr., ang iya sinimabaskong suporta para sa kolaborasyon na nagapasangkad nga ang mga proyekto nakabase sa komunidad sa dalom sang tupad. Padayon nga nagatag sa mga benepisyo o sa mga benepisyaryo sa mga oportunidad para sa pagbulig sa pagpasanyog sang katinlo sa lokal nga level. And hopefully, no, na-serve niya gidman ang purpose sini, hindi lang for photo ops, no, kundi may maayo gid nga nahimuan, labi na sila tag sa mga nasakupan nga komunidad. Kaya nakabalo kita, no, madamo sa makalagad ang committed kay katama. No? Mo ilang katungdanan bilang isa katupad worker, apang may ban man niyang daw nagapa-attendance check lang. Amo nang isa sa mga dapat tatagan na igtalupangod, no? Dapat matagan gid sang kay gayunan, no? Na ma-serve ang iyang purpose, na mahimo nila ilang mga katungdanan kag makabulig gid sa pangkabugusan, no? Sa ilang pangabuyanan, sa ilang pamilya, kag sa ilang bugos nga komunidad. Alas 12:08 diri sa aton nga pagapangalagad, diton kita banwa sa mga balita nasyonal. Bonoan nakabalik na sa pungsod sandig sa Bureau of Immigration. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Liza Generales. SBSK Report. Ginkumpirmar sa Bureau of Immigration o BI nga nakabalik na sang pungsod kahapon sang Domingo sang aga si Anay Department of Public Works and Highways o kun DPWH Secretary Manuel Bunuan. Nagabot si Bunuan sa Ninoy Aquino International Airport o kunaiya sakay sang China Airlines flight gikan sa Taipei. Solo nga nagbiyahe pabalik si Bunuan suno kay BI Commissioner Joel Anthony Viado. Gilayon man gigin paabot ang impormasyon kay Acting Justice Secretary Frederick Vida bangod kalakip ini sa Lookout Bulletin Order o kun LBO sa hinyo sa Department of Justice o kun DOJ kag direktiba nga bantayan ang mabiyahe sini sa tunga sa nagapadayon nga investigasyon sa ginapasuni maanumalya nga flood control projects. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging salamat alagad Liza Generales sa gindulong report diri sa aton nga pagapangalagad. Kung matandaan naton tining si Anay DPWH Secretary Bunuan naglakat pakadto sa Estados Unidos sa tong Nobyembre 2025, no? Kung sang nagligad lamang nga tuig. Agudupdan ang iya sini nga tiayon nga nagpaydalom suno diri sa medical procedure sa nasambit nga pungsod. Naging payag sang DOJ sa tong webpage nga hindi mahimo makabalik sa Pilipinas si Bunuan sa tong Disyembre 17, 2025 tungod sa abiso, no, nga may issue pa sa ikayong lawas ng iyang asawa. Nagipman sa iya sini nga ginrekomendar kung kalakip man ini siya sa ginrekomendar, no, sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI nga pasakaan sa mga kasong kriminal kag administratibo. Magluwas sa iban pa nga DPWH officials may kangtanan sa ginaimbestigaran nga 95 million pesos nga flood control project sa Bukawe, Bulacan.
Sa dugang naton diri nga balita nasyonal, utok sa flood scam dapat nga ibuyagyag suno kay Dizon. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Ker si Berico. SBSK Report. Ginasiling nga dapat ibuyagyag sa mga state witness o kung sino ang utok sa likod sa nabuyagyag ng mga anomalya nga flood control project sa pungsod. Ginhimo ni Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Vince Dizon ang payag matapos nga kumpirmahon ni Prosecutor General Richard Anthony Fontolon nga ginakonsiderar nila nga state witness sanday anay DPWH Secretary Roberto Bernardo, District Engineer Henry Alcantara, Regional Director Gerard Apolincia, kag contractor nga si Saldi Santos. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Cursi Berico, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madabugig nga salamat alagad Cursi Berico sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad. May kang tanan diri tiginathagman ni Dizon ang pagka-state witness. Wala nagakahulugan nga acquitted na sila sa tanan nga kaso. Sunod sa Tiglikom, may immunity lamang ang mga nasambit nga individual atok sa criminal liability sa mga kaso. Sa diin, sila makahatag sila credible ako na sarang mapatihan nga mga ebidensya para sa prosecution. Sunod pa kay Dizon, importante sa karonti mayara sang proseso. Ang kumpiyansa man ini, ang mga nasambit nga testigo ang maid-id mausisa sa instructor sa Department of Justice o DOJ kag sang Office of the Ombudsman. Kung wala man lang sige natago nga man hindi pagibuyagyag, di ba lang? Sino gin man matuod ang utok sini? Sano pa? Sano pa na mapriso man? Sano pa na mapanabang? Sano pa mabalik? Ang dapat mabalik sa kabansang pungsod? Ano na President Bongbong Marcos Jr.? Amo nang panawagan sa kadamuan sa aton subong, no? Pila na kabulan ng ligado, sila buta naman ni tinuig balay gumambal nga mayara sang mapanabat gid, although nga may mga nagpanabat na, no? Pero mga kontraktor manggagmay madalagkuan din haw. Base mo nang nagapugo nga man di mabuyagyag, pero ambal ni Secretary Dizon dapat gid ibuyagyag kung sino or day sino ini. Kag sino gid bala. Sa dugang naton diri nga balita prangkisa ni Leviste nagapamuro kuno suno sa okon sa isa ka ghost project. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Dapat nga usisaon nga sobra pa sa isyu nga politikal ang isyu sa prangkista kag mga kontrata sang isa ka renewable energy company nga ginaangot kay Batangas Representative Leandro Leveste. Suno kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong, miyembro sang House Committee on Energy ini bangod dapat ang pagkasalabton ang sentro sang ginaistoryahan. Dugang pa ni Adjong nga kung mapamatud-an ang mga aligasyon, magaangko na sang mga pamangkotano na may kaangtanan sa paggamit sang mga pribilehiyo nga ginatugyan na sang gobyerno kadunga na sang paandam nga ang pagtalikod sa mga obligasyon matapos makakuha sang kasubong otoridad ang mahimo mapareho sa isa ka ghost project. Ginaathag man sini nga ang iyang mga pahayag ang nakasandig lamang sa mga aligasyon nga nagatukaw sa mga report kag ginatumod nga ang issue ang nakasalalay sa gihapon sa verifikasyon tama nga proseso kag pagtukod sang mga kamatuoran. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madabugig nga salamat alagad Ronaline de Guzman sa gindulong reporteri sa aton nga pagapangalagad. Hindi ka man di bala politikal. Isa ini sa mga talupang doon karong mga kalagad. Kaya isa ini si Congressman Leandro Leviste sa maukot gid nga mag pabati-bati at the same time paathag may kang tanan sa mga anomalya sa flood control projects. Kagkaron tibalik sa iya bangod sa sining ginapasuni
no? May kang tanan sa nga proyekto nga wala mahatagan sang sabat. No? Kaya suno sa iban, ti may pagkasalabton man ini. Kung ato ni sound, ti may salabton giman kaya kung wala mahatag sa insakto sandig sa naging kasugtan, ti dapat manapat, no? Pero sa piyak nga bahin, madamo sa nagambal. Ti kay tungod babaan si Congressman Leviste, upod kay Congressman Miao Miao. O matamat man sila, natawang isa. May mga complaint man batok sa iyan, no, sa Ethics Committee. Subong isa naman ka reklamo batok sa iyang proyekto mga kalagad kung sa idalom sa iyang kompanya. Pero klaro dari sang mamalidha nga hindi pa sinikumpirmado kung maigin pasaka nga formal nga resolusyon sa Kamara agod investigaran ang isyu. Apang bastante sunod dari ang kabugat sang isyu agod nga insigida, no, or maidid nga usisa sa mga mamalida sa tion nga magbalik ang sesyon sang Kongreso. Nagugat ang payag ni Adjong matapos sining pamangkuton, no, may kang tanan sa panawagan sang maidid nga pagpangusisa sa parangkisa ngitugyan sa summit nga kompanya, partikular sa tunga sa negasyon sining nga ginbaligya o kung ginsaylo. Apisar nga wala pa sundari na tuman ang pila ka obligasyon nga nagapagawa sa mga pamangkot, may kang tanan sa pagsunod sa kasuguan sa labton kag transparency. Sa idalom suno dari, no, sa nag-eksister nga probisyon sang layi kinahanglan nga maghatag anay sang pahibalo sa Kongreso kung mag-angkon sang merger, transfer kon baligyaanay sang controlling stock sa ang isa ka kompanya nga may prangkisa. Bangod ginabag-o diri ang identidad, responsibilidad kag ikasarang nga magpadalagan sang pribileyo o kung sambit nga pribileyo. Kung hindi sunod diri masunod, matag nga may ara sang salabton o kung paglapas sa layi. Alas 2:17 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita national, second ethics complaint batok kay Barsaga ginaduso sa Kamara. Para sa detalye sa nga balita, iyara sa luwat sa line number 2 sa Alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Posible nga mapalawig pa ang 60-day suspension ni Cavite Representative Kiko Barsaga sa Kamara sa tion nga mapasaka ng ikaduwang nga ethics complaint batok diri. Ginapahayag ni Tingog Party List Representative Jude Asedre nga ang suspension ang tubtub sa una nga semana sa Pebrero apang mahimo nga mapalawig pinaagi sa dugang nga reklamo batok sa mamalidha. Sunod diri nga magatapos sa Enero 30 ang suspension ni Barsaga nga napamatud-an nga guilty of disorderly behavior bangod sa mga malisyoso nga post sini magluwas pa sa binastos nga litrato sa mga kababainhan sa social media. Ang ikaduwang nga ethics complaint ang nauna na nga ginapaandam ni Deputy Speaker Representative Ronaldo Puno, may kaangtanan naman sa pahayag ni Barsaga nga nagbaton sunod diri sang suhol ang mga miyembro sang National Unity Party kon NUP gikan na sa negosyante nga si Enrique Razon agod suportahan ang speakership ni later Representative Ferdinand Martin Romualdez. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldine de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamo salamat alagad Ronaldine de Guzman sa ginulong reporter sa aton nga pagapangalagad. Posible man sudari nga makakumatubang ni Barsaga ang masobra 40 ka libel kag cyber libel complaints sa masunod nga semana nga nakatala na nga ipasaka sang NUP suno kay Puno. Ginakonsiderar man sang NUP nga ilakip ang kontrobersyal nga post si Barsaga batok sa nagtaliwan nga si Anay Antipolo City Representative Romeo Acop. Una na ginpayag ni Puno nga ginhinyo sang NUP sa Kamara nga makakasa pwesto si Barsaga bangod sa hindi pagsunod sini sa mga mando sang Ethics Committee. Miyaw kagit sagwa karon. Pero lang tawo nato mga kalagad, no? Ay daw ang iban nagasalig sa mga ginapangtuad din ni Barsaga. Kag may kumbaga may unod, no? Na dapat gidman usisaon. Alas 12:20 sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita sa simbahan. Mga misyonaryo nga pari sa Albay nagapangabay sa opisyal nga
Nakayuhon ang hindi luwas nga mga dalanon kag kakulangan sang tubig. SBSK Report. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Naghinyo sa mga opisyales ng gobyerno ang Catholic missionary priests nga nagaserbisyo sa mga isla nga parokya sa Albay nga maghulag batok sa landslides, kakulangan sang tubig kag indi luwas nga dalanon nga nagahalit sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Sa isa ka pahayag, ang mga pari gikan sa Society of Our Lady of the Most Holy Trinity nga nagaalagad sa mga parokya sa Rapu-Rapu, Kagraray, Batan kag San Miguel, lakip na ang Bonga kag Badyan. Nagsilinga ang wala matapos nga mga proyekto sa dalan, nagpalala sang pagbaha, access kag kaluwasan. Suno sa ila ang pag-uswag nagdala sang kabudlayan nga ginabaso lang hindi maayo nga pagplano kag kakagod nga nagbilin sang manubo nga mga minuro nga napadayag sa mga baha kag ginpatumbayaan. Ang mga pari nagsilinga makita nila ang mga ginikanan nga nagadala sang mga kabataan, mga pamilya nga nagabakal sang tubig, mga mangunguma nga nagakadulaan sang patubas kag mga estudyante nga nagarisgo nga mapilasan sa malain nga mga dalan. Suno sa ila ang ila panawagan moral, hindi politikal, kag inhinyo ang mga lideres nga maghulag sing madasig. Nagpangako sila nga padayunon ang pag-upod sa ilang mga parokyano, apang suno sa ila ang sitwasyon karon nagakinahanglan sang patod nga aksyon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamaging salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindorong reportery sa aton nga pagpangalagad. At dito ini mga kalagad sa Albay, no? Dari sa aton ang isa sa mga concern tadi subong ang tubig. Kamo talagad ben wala makamakadulaan sang tubig. Kada mo nagreklamo di subong no sa aton sa Capiz. Nano na ko no Metro Rojas Water District MRWD. Galaw-galaw din pag may time, no? Kadamo nagapalabot sa mga reklamo di, partikular sa mga mataas nga porsyon. Dahil agad ming to ya, may tubi man pero ano lang ko, napisweet lang. Pero iba na wala gid, partikular din sa may mga bahin sa Baliwagan, si Bagwan, Dinginan, Lawaan. So kabay pamatagan ini sa insigidang aksyon, no? Kay sandig sa kinamatarong sa mga consumer. May kang tanan sa serbisyo sang tubig, no? May kinamatarong ini sa maayo kag bastante nga serbisyo sang tubig. Wala kung kay isa bala mga kalagad kung wala sang masiling tati iban, no? Nga kuluwaan. Nagasalig lamang ning aton nga mga kalagad daon. Di panawagan ta lang no? Di pa man ni kwan gid. Pabati-bati pala na panawagan ni. Pero sa sunod tani wala na kita sa may watian nga reklamo daw halos isa or duwa na ka semana nga wala tubig. Kabay pa matagan ini sang sabat sa aton mga kalagad, partikular dara sa may Metro Rojas Water District kon MRWD. Ay kung sa Kapelco yat, isa mo lang ka-text, may gasabat dayon mo. Pero gin-try naton message sa messenger kag sa cellphone number ang MRWD Information Office da wala gigasabat how. Ano wala signal. Pero kabay pa, no? Nga mabatian isang natungdanda sa MRWD, matagan aksyon, mareklamo sa tumakalagad, no? Kay importante katama, no? Sang serbisyo sa tubig. Of course, hindi na tani, no? Magdangad pa sa mga mapasaka sa konseho, no? Kay pwede gini mapasaka sa aton nga mga consumers, no? Sa mga residentes sa aton nga city council, kundi sa syudad, or sa inyo nga mga municipal councils da kung dala kamo sa mga kabanwahanan. Nagalaom kita ginapangamuyuan ta, no? Especially mga personnel sang MRWD, no? Nga imuon nila katungdanan, no? Kag manginepesyente ang ilang paghimo sa ilang responsibilidad. Alas 12:25 sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga balita sa Abia Balita. Pokemon cards sa tindahan, ginponterya sa mga armado nga kawatan sa US. SBSK Report. Pila ka Pokemon cards ang gintaban sa mga armado nga kawatan gikan sa isa ka tindahan sa New York, USA. Sunod sa kapulisan, ginabulubanta $100,000 ang balor sa mga gintaban nga cards. Sa
Sa gipakigbay nga litrato sang tag-iya sang tindahan, makita ng isa ka lalaki nga nakasuksok sang itom nga bayo kag may hood nga gintutukan sang kaangay isa ka armas ay isa ka tawo nga nagapungkok ang nakaalsa ang mga kamot. Sunod sa media sa US, nagabalor ang pila sa mga card. Naging kawat sang tubtob $5,500 ang kada isa. Ang mga Pokemon card na nagapakita sa mga Little Monster napatok sa mga bata kag mangin sa mga katigulangan na super fan kag kolektor sini. Pila sa mga ginimprenta nga card ang nagabalor sang $1,000,000 Sang sanulang nag-angkon man sang kinawatay sa mga Pokemon cards sa California na nagalabot naman sa $300,000 ang balor. Sa itong 2022, isa ka 1999 Pokemon base set Shadowless First Edition Holo Charizard ang nasubasta sa balor nga $420,000 o masobra 21 million pesos sa PWCC March Premier Auction. SBSK Report. Makan mo na. Lungin nyo gid ang mga Pokemon card nyo da mga kalaga. Dumara ka mo kay basi magabot sa punto no, sa ulihi. Pwede gali na ma-auction no? Sa balor $1,000,000 or dolyares. Kag halungin nyo gid mga kalagad. No? Hindi madulaw, hindi mataban. Sa katapusan naton nga balita sa showbiz, OPM Singing Champions magabida sa Valentine's Concert sa Marriott. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Enero pa lang apang nagakalangkag na ang kadamuan sa Valentine's Day na ginapreparahan man sang OPM Singing Champions. Kaangot sini sa maabot nga Valentine's Day sa Pebrero 14, mag-aangkon sang grand musical celebration nga Champions of the Heart Concert nga paghiwaton sa Marriott Grand Ballroom Newport World Resorts. Sumugod alas 8 sa gabi. Pinaagi sini sa nga makaupod sa mga tumalanaw sa adlaw sa mga tagipusoon ang 5 sa country's most acclaimed singers nga Sunday Martin Rivera, Sofronio Vasquez, Jed Madela, Jonah, kag Clarice de Guzman. Ini na ang makabing biggest Valentine's show subong nga tuig. Bangod ginupod sang Champions of the Heart ang OPM kag mga tagdaog sa pangkalibutan nga singing competitions sa isa ka gabi nga konsyerto sang classic love songs, standout solo performances kag special collaborations. Sarang naman nga mabakal ang ticket sa Ticket World outlets kag Newport World Resorts box office. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindo ng reporter sa aton nga pangalagad. Kag amoy tupan ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes pet sa 19 kita sa bulan sang Enero 2026. Bago kita magtakop ginapabot ang aton nga pagpanamyaw sa makalagan naton nga upo diri sa aton palatuntunan kay Sir Jo Marie Bernaldez Padernal. Ating kamubanda located. Ay, sa may pamahaw ni madala di. Pero bago na, thank you so much kita kay Sir Reynold Paderes nagpadala di sang pamahaw. Kabay pabugayan gid ikaw doy sang madamo pagid nga grasya. Kag salamat sa palagi nga pagpaambit no sa imong kaalwan. Along lang always sa imong duty dala sa Negros Oriental. Kag kay Sir Jo Marie, ari lang kami di sir sa may Crossing Seminary, sorry. Sa Archbishop's Residence sa may seminaryo, no, dali sa Lawaan. Pagsaka mo lang gid sa may bangko diri sa Dalom, no, First Consolidated Bank. Diri sa babaw wala ka lang ng puti nga building kamo ginang Spirit FM. Dala ka sa kasi gusto magbisita ni Sir, welcome ka mo diha. Kay Ma'am Erna Galyamba, mayong udto kalagad real. Salamat gid. Watching with you, Barangay Lunoy. Okay, ginagreet niya lang no ang mga kalagad sa Barangay Lunoy kay Ante Sally Cargando at sa Cargando family sa poblasyon Ilawod Panitaan. Salamat kay Sir Raymart no kag happy listening or happy viewing lang dara sa Cargando family sa poblasyon Ilawod Panitaan.
Of course, happy birthday sa atong mga best friend kay sulig sila kadlawan kay Ma'am Sherilyn Laglag, Jean Andrew Padilla, Sir Johnny Alejandro, Mary Francis Cheng, Ma'am Gemma Villado Pajarillo, kag kay Sir Rick Filongco Jr. Happy birthday sa inyo. And of course, ginapabot tagid aton sa ato makalagad, no? Suportahan tagid makigbahin, no? So ang sining konserto sa aton archdiocese, ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Sison kag Laika Gayranod. Ini sa February 13, 2026, alas 5 ang takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Sa Diwata, ginagdagin nato makuturan nga magtambong, no? Maglantaw sa konserto na Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Sison and Laika Gayranod sa Febrero 13, 2026, alas 5 sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Ang proceeds kung kita sining aktibidad igatalan na para sa selebrasyon sa ika-75 nga Jubilee Celebration sa Archdiocese, no? Kag sa healthcare programs sa aton nga mga kaparian. So mga available nga ticket worth 10,000 pesos para sa apat or pwede sa apat ka mga individual, no? 5,000 pesos pwede sa duwa kag 1,000 pesos para sa isa. For ticket sales, may lamang makikangot kay Father Emilio Arbatin, kay Father Jibin Gumban, kay Father Marvin Funa, diri sa Chancery Archdiocese of Capiz. Dali kag maglantaw na sa Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Sison and Laika Gayranod sa Pebrero 13, 2026, alas 5 takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. May uto lang sa makalagad kag best friend naton dira sa Mayhani Karinderya, no? Sa mga nagalantaw nagatutok dira subong mayong udto sa inyo sa mga nagapanyaga happy lunch time. Sa wala pa kapanyaga ngagaw kamo da sa Mayhani Karinderya, mga manamit luto da nila dari lamang na sa Lawaan, Rojas City. Kung nagpangita ka mo sang seafood, di pwede ka mo sa Nanam o kung sa Risa's Grill and Resto. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Risa's Grill and Resto ara naman malapit sa may San Antonio. Tilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kag kung dessert na pangita nyo, dala ka mo sa Jack's Coffee, luyo lamang na sang Risa's Grill and Resto or sa Bread Basket, ang mga branches dali sa syudad sang Rojas. May gusto sa makalaga naton dala sa Bath and Body Car Wash. Kung gusto nyo magpatinlo sa masalakyan yung mga kalagad, tiket to lang kamo dala sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Panikatulay. Kung gasolina, diesel, crudo, kag change oil sang salakyan nyo naman, dali na kamo sa Lawaan Petron Superstation Car Service, owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine and Saver Viterbo. Dali lamang na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kung bulong kag vitamina na pangita nyo, hindi na magduha-duha pa, makigangot lamang. Kung kadtulang kamuda sa Jam Pharmaceuticals and Drug Store sa tabok sang entrance sang Capiz Doctors diri sa Lawaan, Rojas City. Shout out lang sa Family Morales. Kagon di kalidad nga balay kag duta na pangita nyo, hindi na magduha-duha pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Andagid sila magabulig sa inyo agud matuman yung handom sa isa ka maayo pulido kag di kalidad nga balay kag duta na makasigurado kamo nga bugos nga pamilya makapuyo nga malinong kag matawhay. JP Orleans Realty Development Corporation. Okay, so sino pa nagasaulog sila kadlawan diri? Sakay, kay paring Rain Mayabason da, happy birthday kid. Happy birthday kid kay King Mayabason da. Nagsaton estudyante kay Dan Manuel, happy birthday. Kay Anshal Agarwal, happy birthday man. Nagsatanan ga sa ulog sila kadlawan, happy birthday. Alright, wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanong upod sa aton nga palatuntunan, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Cranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa aton mga technical staff Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kundako, tas man o kundubo, basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo, kag mo pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas.
Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang